4 ka balay nasunog sa Barangay Banago, Bacolod City. Samtang sa Oton, Iloilo, 2 ka balay ang nasunog man. Yaring balita nga atong gitutukan. Mabatian sa video ang pagkabalakas sa mga residente, samtang ginatanaw ang pagdabadaba ng kalayo sa mga balay sa Purok Makawiwili, Barangay Banago, Bacolod City alas 10 Biyernes ng gabi. Sa drone footage, makita man ang dako nga kalayo sa mga balay. 10:31 na sang gabi sang nagdeklara nga fire out ang BFP. Suno sa mag-asawa nga Carmelina kag Jimmy nga kabahin sa mga nasunugan, nagakatulog ang mga inis sang nagsugod ang kalayo. May nakabate na kami nga gasinggit na sunog. Kipuka ko sa, pagpuka ko siya, nagwa sa, tito na nakita yung gabat daba-daba na ang kalayo sa kilid ng balay. Nagkuha ko balde, may isa ko balde na ako, ang isa ba siya tubig, hindi kasarang. Tapos naglagan ko, ginano ko siya, unahan mga bata. 3 ka balay ang totally gutted, kag isa ang partially damaged. Base sa inisyang investigasyon sa BFP, posible gintutdan nga basura ang ginhalinan sang kalayo. So prior sa incident, around 5 p.m., si Mr. Fritchie of Ngol nga nag-set mag-isa sang panutod sa nga nga basura since nga tama ka mala subong ma'am kag basko sang hangin ini posibilidad nga nag-transfer ang kalayo sa mga malapit kapag nga mga combustible materials. Samtang 2 ka balay ang nasunog sa Barangay Trapiche, Oton kagabi. Suno sa BFP, nagsugod ang sunog sa dapog sang balay ni Alfonso Moreno Jr. Nadalahig man ang kaiping nga balay ni Maria Cecilia Tupas. Padayon pang investigasyon sa kausa sang sunog. Apang posible nga ginhalinan sini ang napabayan nga ginaluto. Ginahibalo pa ng BFP kung may tawo ang balay ni Moreno sa nagluntad ang sunog. 84,600 pesos ang kabukusan nga danyos nga ginbilin sang kalayo. May tunaw ito nga kaldero, hindi man na matunaw kung hindi nag-concentrate na yung grill sa nga type. Posible nga kahoy or ulin. Nagdabadaba ang karo nga ginakargahan sa imahe ni Jesus Nazareno samtang ginaprosesyon sa Balasan, Iloilo, Biyernes Santos ang gabi. Ang prosesyon ang kabayin sa aktibidad sa Iglesia Filipina Independiente. Ginpakigangutan sa news team ang Balasan Fire Station apang wala kuno na report sa ilang insidente. Pero base sa source sa news team, nagtughong sang gasolina sa ila generator ay nag-ooperate sang karo. Apang may gasolina nga nag-agsik sa tela malapit sa Tambutso. Ginapatihan nga bangod sa init halin sa Tambutso, nagkalayo ang tela. Sa pagbinuligay sang pumuluyo kag sang pila ka miyembro sang simbahan, napalong man ang kalayo kag nasalbar ang ginkarga nga imahen. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.